Sa Silay City, probinsya sa Negros Occidental, masobra 200,000 pesos nga balor sang illegal nga droga na recover. Samtang sa may barangay Kabug, Bacolod City naman, 19 anyos nga lalaki nga bata sang OFW nakuhaan sa droga. Yaring balita ang aton gintutukan. Kapareho sang iyang may nga nahunong sa Metro Bacolod District Jail sa kaso nga pagpangawat, ginpakitkit man rehas ang 19 anyos si Carl Manuel Goles sa kaso nga pagpangawat kag paghupot sa illegal nga droga. Pahayag sini, hindi niya mapunggan ang kaugalingon nga magkonsumo sang shabu bangod. Igalo yala sa mga gamit mo. Isa ka OFW sa Hong Kong, iloy ni Carl nga nag-oobra bilang domestic helper. Grade 6 lang iya natapos sungod na buyo sa barkada. Yapon, mabungulang ko. Sino gusto mo? Pamilya ko eh. Anong balita sa'yo? Nga hindi alam nga no, lagi na ginabungulang ko lang. Makalima na kabeses nga napreso sa kaso nga pagpangawat ang sospek. Kung anuman ang iya nga makuha sa ginakawatan, ginabaligya agud makabakal sa illegal nga droga. 15,000 pesos ang kabugusan niya recover sa Police Station 8 kay Goles. Akto nga nadakpan sa kapulisan ang tatlo ka sospek sa ginpatigayon nga bypass operation sa Fortuna Subdivision, Barangay 5, Silay City. Ginkilala ang mga sospetsado nga Sanday Edel Salado, 27, Aris de Guzman, 35, kag Remo Jimenea Jr., 40 anyos. Unfortunately, medyo madanlog ang aton nga subject. But kahapon, no, naubos si Dambuenas nila. So, very timely gid nga bago lang sila kakuha sa item dra sa may Sibucao, Bacolod City. Kag ginarepack nila no sa nag-bypass ang atong operatiba. 225,000 pesos ang ginabulubantang ang market value sang 15 gramos nga shabu nga na-recover gikan sa mga sospetsado. Pod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.